Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw. Patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon nakasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, ikaw nagsugo sa amon nga tahuron kang hidugma. Maunamon ang amon mga amay kang iloy. Kaluuyi man ang amon mga ginkanan nga nagtaliwan, patawara sila sa ila kasalanan, kagkalukakulangan. Balusi sila sing bugana tungod sa ila pagigugma kag pagpangabudlay para sa amon kaayuhan. Paghimo ang ulihi nga maghiliusa kamiliwan sa ila. Sa kabulahanan, sang imo langit nun nga ginharian, ginapangayo namon ini, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. O Diyos nga amon amay, ikaw ang nagpasantos sang panimalay, kag pag-abyanay para sa amon kaayuhan, kag buot mo nga kami maghiliusa